Natiruhan sa alias Jimmy 33 anyos ang sagwa ani Antique sang pulis. Pahayag sang hepe sang Antique Police Station nga si Chief Inspector Alfredo Sumaray Jr. nga antes gintiro makapila ka beses nga ginpamangkot ang biktima sang iyangalan. Pero sa baylo nga magsabat, naglakat ang lalaki. Nagpanago ini sa maligwin nga doog nga may dala nga bag. Makapila man ka beses nga nag-warning shot ang pulis pero padayon nga nagapanago ang lalaki ganit napilitan ang isa sa ilang nga tiruhon. Nagwa sa investigasyon nga isa gali ka PWD si Jimmy kag unod sang iya bag ang chessboard kag grass cutter. Nagapabili na confined sa ospital ang biktima. Ginpanginwala sang NPA nga sila ang nagtiro patay kay Senior Inspector Porferio Gabuya, Deputy Chief of Police sang Gihulngan City Police Station. Suno sa spokesman sang NPA Negros nga si Juanito Magbanwa, wala sang record ang opisyal sa ila, gani wala sang rason nga ila inipatyon. Madumduman gintiro sang riding in tandem criminals si Gabuya samtang nagapangapi malapit sa police station. Nagaapila ang konseho sang Malay sa probinsya sang Aklan sa Boracay Interagency Task Force nga pasugtan ang fireworks display sa isla sa pagsug-alaw sang tuig. Antes ginsinaduhan ang isla kinaanda na sa Boracay pati na sa mainland sang Malay ang fireworks display nga nangin atraksyon sa mga turista. Pero ini ang gindumili sa ginpagawa nga guidelines sang task force sa liwat nga pagbukas sini sang nagligad nga Oktubre. Ginpangunahan sa mga pamantanon ang Walk for Peace sa syudad sang Rojas sa Capiz. Ining nagatuyo ngay palapnag ang paghidait. Ginbuylugan ini sang simbahan kag pila ka sektor nga nagaduso man sang kalinungan. Pagkatapos nga naglakat ang mga nagpasakop sa mayor nga dalanon sang Rojas City, isa ka programa ang ginpatigayon sa tubang sang Rojas City Cathedral. Sa diin naghatag sang mensahe sang paghidait si Monsignor Policarpio Jan Luza.